Mayong hapon sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome naman sa Huwebes nga edisyon sa This is My Life. Setiembre 8 tuig 2022. Ato na una gid nga pagpangamusta sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati kamustang paniyaga ninyo kag kamustang inyo tagsa ka mga sitwasyon dira. Leti nakapanyaga na mo. Wala anyway, okay lang na, Tita Wilma. Ay, ko bus nga lagad, Tita Wilma Sugaton, makaupo ni YouTube Tech Knowledge Stress. That is This is My Life. Sa inyo man ginahulat, tagsaya kahapon, pagi sa sininga programa ko na na naman, ang istorya sa kabuhi, o kung hitabo sa kabuhi, sang isa naton ka letter sender, nga aton man igapabati sa inyo sa siniya nga programa. Gani, relax lang ka modera. Sa mga nagapahunay-hunay, kag nagahilay-hilay, kag naga-relax-relax, piyong-piyong sang ila sa ni mga mata. Misan pila lang kagutlo kung mapiyungan ikaw, matiyag mo doon naka-energize ka na. Doon naka-recharge ikaw sa imo lawas para may ara ka naman dugang nga kusog. Pagbugtaw mo para sa imo naman obligasyon. Gani, relax lang tada. Okay? Yes. Pa-share naman sa paniyaga naton. Ba nagakadlaw gid ko kay aton sa text hotline kahapon may ara ba lang nga mga mensahe nga wala naton malabutan ay nagawi act gid nga aton sini nga mga anak dera. Amo nagapangayo kita pasensya in kaso por kaso kung hindi ta bala malabutan kay di ginadugi na lagas man nga aton sini oras mo di bala? Okay lang na siya Tita Wits. Gani sa inyo man mga mensahe, sa inyo man mga greetings, sa inyo man mga reactions, sa aton madulong sa inyo pagi sa sini nga programa This is My Life ara lang aton text hotline. 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-FB Live naman dira pagi sa Facebook page sang Aksyon na Radio Bacolod. Aton man pagpangamusta dira sa inyo. Ara na may chat room man kita dira, no? May ara kita dira chat room para man sa inyo mga greetings kag sa inyo man nga pagpakigbahin sa aton madulong sa inyo na inyo horoscope ang sulat nga mabasa ni Tita Wilma tagsaya kahapon ara lang dira kag kun pwede pa lang naton ma-like kag ma-share. Hindi lang ang This is My Life kundi pati man ang iban nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod nga inyo mabatian from sign on to sign off. Aton man mga matahom nga mga drama kag ang mga dalag ko nga mga balita nga matipon sa amon news center. Mga flash reports, mga breaking news kag mga developing stories ara dira balita national international nga mga dalag ko para man sa aton impormasyon para sa aton ihibalo nga kinahanglan mahibaluan gid naton kung ano ang nagakatabo sa aton palibot. Hindi nga magawi ka lang sa imo kaugalingon, mo'y naku daya labot kung kainano, basta makapaninguha lang ko para sa akong pamilya. Hindi, kinahanglan, makigbahin gid ikaw. Makigbahin ikaw sa nagakatabo sa aton palibot. Especially ining paghalong neton sa padayon man naton nga pag-atubang sa pandemic nga masiling baw ginhalug-halugan na baw voluntaryo na gali Tita antes mag-end ang year 2022 ang paggamit sa face mask ay abaw mga anak na pero may mga pahanumdum mandira na may ara mandira na pahanumdum nga yes pwede sa mga open spaces di ba la? Kung nara ka mo sagwa, na pwede gid na mga wala yadamo tawo nga lugar, pwede gid ka mo. Pero suno man sa ahensya sa aton gobyerno, especially ang IATF, nga nakadepende na ina sa inyo. Amo maging tawag nga voluntary. Pero kung pwede pa man lang, ado alang-alang gid, hindi naton pagpiliton, di ba? Ulat kita sa husto nga tion, nga mahimo naton ina. Pero ginapangabay lang gidira sa aton ahensya sa ikaayong lawas. Ining mga kauturay naton nga may mga ginaantos nga balatian. Kung ikaw may ginaantos nga balatian, much better nga magamit talang ikaw face mask. No? Ara na lang kita dira iya kag sa aton man mga senior citizen. Mga senior citizen, kag ang aton mga kauturan nga may mga balatian,
padayuna lang ang paggamit sa face mask. Pero mga ginikanan, ha, hindi kita magsalig aton kabataan, padayunon, okay lang na siya nga ra sa eskwelahan, lipay na sila nga naka face to face kag maka face to face sila 100% by November, pero hindi kita maguntat ha sa pagpahinumdum sa ila, na hindi kita maguntat sa pagpahinumdum sa ila sang pagpadayon sa pag-observe sining mga mambal naton mga protocols, no, ni mga minimum health standards ang ginapahimo sa aton, na face mask, alcohol, may ginahimo nyo man na sa kabataan nyo subong. Iya sa mga matutom nga ginikanan ho, o sa mga ginikanan, mga sako kami permi Tita Wilma, di naman malipatan kami. Hindi ginaton ina pagkalipatan. Kinanglan mangin matutom kita. Kay kung anong bungahon sina, kita gihapon ang mahulan sa bungahon sina. Okay, sige na usto na Tita Wilma. Ang aton man panahon, hindi ka mo man maghahagay salig, no? Sa dalagan sang aton panahon, kay man mabudlay gid. Mabudlay gid uso subong ang trangkaso, may dengue pa, may leptospirosis pa. Ay nga mga anak, kamuti kung magpabaya pagin kita ambot lamang giliw dara, na? Kag ti kahapon silingta, may posibilidad pagkagabi masulod atong bagyo ti ara lagi man tropical storm category na si tropical storm Inday ki ara na siya nagsulod sa Philippine Area of Responsibility naton sa Parba paamo kay na bala kaga muna may posibilidad nga mga severe tropical storm siya na sa masunod nga 24 oras na. Kaga si Inday, katapusan siya nga nasiplatan, samtang yara siya nagausoy sa bahin sa Philippine Sea. Masiling tawe, no? Ara na siya gali subong sa sidlangan nga bahin sa Central Luzon, mga alas 11 kay inas ang aga. May puwersa na siya sang hangin nga 75 km per hora, malapit man sa sentro, kag may pagmadlos nga nagalabot sa 90 km per hora. Pero wala pa sang may ginpaidalom nga lugar sa wind signal. Mangkot na din ibang tikunar sa tawisan na siya magwa. May posibilidad na magwa si Inday sa PAR sa Domingo nga adlaw. Na kita diri iya sa Negros Occidental, probinsya sang Negros Occidental sa Bacolod, Western Visayas. Ara lang gyapon halong-halong lang kita kay may pagulugalom ko na atong tanglaon ang kalangitan, may ara pagulugalom kag may ara man pagtupa sang lapta-lapta nga mga pag-ulan, gani hindi man kita magsalig sang sobra, di ba la? Kinanglan may ara ta permi proteksyon para sa aton ikaayong lawas. Madasig man ang panahon, pero wala kita sang mahimo, kinahanglan lang naton ang magpadayon. Pinsaron mo do kagapon na naglunes, Webes na no? Ako kasi kagapon, ay Miyerkules, ay Webes na gali subong. Since nga Miyerkules nga adlaw, Setyembre 8 na madasig man ang pagligad sang mga inadlaw. Makasiling kita, happy birthday Mama Mary, di ba la? Happy birthday Mama Mary sa mga Catholics, no, sa mga devotee ni Mama Mary, di ba la? Happy birthday lang sa iya. Padayon lang kami nga magaampo man sa imo nga buligan mo kami sa pagpangamuyo sang amon mga kinahanglanon, sang amon mga ginahingyo sa imo anak. Na amon lang ginapangayo namon. Kay ti syempre basta iloy nga nagahingyo sa anak, laban-laban niya wala na ginadisayrihan sang anak. Pahamo kay na bila na. Okay, sa mga wala pa magkapatigayon sang ila sini obligasyon, natungod sa selebrasyon karon nga adlaw, may ara pa man sa hapon na patigayuno naton kag himuoy naton ina. Kung wala gid ti karon magkagat ang dulo mag-angelos, no, mag-angelos pwede man kita ka say sang Holy Rosary upod sa aton pamilya. If not mga alas 9 sang gabi, pwede ka mo makaupo diya sa Action Radio Bacolod sa pagpatigayon sang
pagrosaryo. Okay, 1:55 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay Dr. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. August ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex. Sa mga naka-online, kumusta lang kamudira kag mayong hapon aba winner siya with a big heart. Barky Tribe, madamo gid nga salamat. Ikaw ang winner. Subong, paamo ka na. Wala, anyways, kay Barky Tribe, salamat gid. Thanks for the big heart. Paamo ka na, blatawe, no? Thanks for the big heart, gid, Barky Tribe. Kag magluwas man na Tita Wilma. Mayong hapon ko, no? Bari Moses Yulo, kay Norbing, kay Gina Galicia, nga always gid nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Sir Mileli Uligo, please like and share ko ng bal ni Sir Barky. Na? Barky, kag kay Sir Mileli, siling ni Sir Mileli, love you all. Mayong hapon, gamonitor gid siya sa radio. Ara sa may Ibi Magalona, sa SQB Fish Farm. Amo ginabantayan mo subong ay, na? Yes pa mo, kinabala. Ma'am Christine Minias Villalobos, mayong hapon man sa imo. Yung hapon ko no, Tita Welms. Ma'am Ana Sinoro, salamat man sa imo. Maulanon gidya nga hapon. Kay nagalangoy-langoy naman si Ma'am Ana Sinoro. Hello, ma'am. Ginapakadlaw talang kada, ma'am. Asamtang nagahigda kada sa nahamtangan mo, na? Kay Ma'am Ana, thanks for the big heart, Ma'am Ana. Ginatamyaw man si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo Chinkireleg Donwell Amar kag Alex Montesa. Yes, salina kay Sir Mileli. Salamat kid ko, no? Salamat man kay Miss Jane Hildore Candido kag Alex Montes sa greetings. Kay siling niya siya kuno load sa iya wifi. Kay Hinida Ordonez mayong hapon, Inday Wilma, salamat gid sa imo. Okay lang na action, Tita, no need explanation, don't worry, relax bala. Be happy. Amo na iya. Amo ginamian ko sa imo, ma'am. Hello, Ma'am Julia Militado Patrimonio. Blessed Thursday, Tito. Yes, ma'am. We're so blessed for today. It's Mama Mary's birthday. And thanks for the heart and the prayer. Sa imo man bugos nga pamilya, Ma'am Jules, kay Sir Seferino Derana. Juvie Monares, salamat man. Tawe ang kuponyo, makabaton ginapremyutan ng tawe. Bo Margie Monterde, kung nagapamati ikaw sang aton sa mechanics sa aton promo, hindi sila matanan makabaton. Ang maswerte nga mabunutan. Hindi man kami ang nagabunot sa mga maswerte nga makapatiyog sa aton ruleta promo para sa daog kadakop ka ruleta promo. Hindi kami ang nagabunot sa aton winner, kundi aton DTI representative. Nagakadtugin na siya diri adlaw-adlaw. Pagbunot siya na amo nang ginalawag manamon on air. Na? Yes, Marge. Hoping na nag-gets mo man kami, ano? Hello, Tita Marjorie. I'm sorry, Marjorie Ward. Mama Marjorie, sorry, gida. Nakatabinas ang baba ko sa lain. Hi, Tita. Good afternoon lang. Salamat, gida, ano? Mga ka-aksyon, good afternoon da kay Sara Reyes, kay Maris Bonds, kay Flor Sinoro, kay Diday, Richel Tan, Norfita Bienosa, Annabel Talapiero, kay Vanessa Salmorin. Nag-relax na sila hambal ni Mama Ana. Hello, Sir Dennis, Richard Tiboroma. No. Raffle lang, kung magabutan kupon mo, ikaw makapatiyog ruleta Bali ang kupon daw entry mo na. Nagets mo na ang hambal ni Sir Dennis. Sir Dennis, thanks for the explanation further, Gidya. Thank you, Gid. Good afternoon man ko, no. Happy birthday, Mama Mary. Please help us. Yes, amen for that, Mama Ana Sinoro. Always gitawe pangamuyo every time. Ugid, no? Okay, enough lang na, anay, ha? Balikan ko lang mga greetings nyo karon. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog
Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Nga pet sa 8 na kita sa bulan sang Setyembre. We only have how many days before Christmas, Tito? 108 na lang. 108 na lang kaadlaw. Masiling na ta. Merry Christmas. Okay lang na adlaw-adlaw sa iton Christmas man. Basta kabalo ikaw magpabatsyag sang ginatawag paghigugma, pagpalangka sa imo isig kataw, ilabi na sa imo pamilya. Di bala, Ma'am Christine Minyas Villalobos, ay huo nga mga anak mo. Okay, Shell Flora. Ga-monitor kami din sa may barangay Inayawan. Great ko lang si Mama Kumerin. Always gid ka pamati sa program nyo. God bless. Okay, salamat. Ha? Relax na daa. Kay mabasa na si Tita Wilma sang etong sulat para iya karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi,
kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang ato letter sender sa karon nga hapon. Taga Bacolod, no? Taga area sang home site. Sa mga taga home site dira maayong hapon. Ang aton letter sender karon nga hapon bumabaskog ini nga ngalan. Si Yolanda. Si Yolanda katibay lang doon kasi no lang nagsulod ang bagyo Yolanda sa aton nga puwerte ang halit, di ba? Na? Pero ini siya nagapatawag sa ngalan Yolanda. Kag ang mansay ni Yolanda nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa tanan-tanan gid nga nagapamati sa ilang mga radyo, sa tanan nga programa sang Action Radio, labi na gid sa This Is My Life. Tita Wilma, kami tagpalamati gid. Kag kabay man nga makabaton man kami sang coupon para sa inyo promo. Kapigado lang kami, Tita Wilma. Kaginsulat ko man ini, kay gusto ko pangayuan sang imo advice ang akon plano sa palaabuton. Ako gali si Yolanda, sang home site, Bacolod City. Pigado lang nga pamilya. Subong, nagaplano ako nga mag-abroad para nga magtulutaw hayman ang pangabuhi namon sang akon mga anak. Tita, may bana ako. Daw galing siya kay Chudy. Pero si Chudy kontento na sa iya pagka-tricycle driver. Wala siya sang ambisyon sa kabuhi. Ang importante lang sa iya, makakaon kami 3 ka beses sa sulod sang isa ka adlaw, mabuhi na kuno kami. Pero bisan amo sina ang bana ko, palangga ko siya. Kag siya, amo man sa akon. Galing ang problema, kay sigurado, nga hindi gid magpasugot si Chudy sa akon ginaplano. Kay hindi siya gusto nga magpalayo ako para mag-obra sa malayo nga lugar. Hindi siya gusto nga magpalayo sa duha namon kakabataan nga ara na sa elementary kag pareho pa nga babay. Tita mo inang sitwasyon sa amon pangabuhi kag adlaw-adlaw nga tanan ginapaigo ko ang iya ginakita. Nagabulig man ako bisan gamay paagi sa pagpang manicure. Amo na bala nga nagalibog man ang ulo ko, kay tani maayo man to ang obrahan ko. Anong nami nga diskarte, Tita Wilma, para nga magpasugot si Chudy nga mag-abroad ako. Sa tuod lang, desidido ako. May employer na. Nagahulat na lang siya sang go signal ko para nga ma-process ang akon mga papeles. Sa bulig, ina sang akon suod man nga apyan. Diri lang kutob, hulaton ko gid ang imo advice. Salamat sa pagbasa. Yolanda sang home site. Sa atong letter sender sa karon nga hapon, kabaloy kong kuti-kuti, guro kamot mo na, may nagpa-manicure or pedicure man dira sa imo. Sa imo salamat kag maayong hapon. Sigurado may makarelate man sini nga sitwasyon sa pagpangabuhi, na?
bisan sino nga iloy, bisan sino nga asawa, nga kon ang ila sinipagpangabuhi, pagkahig amo pagtuka, liwat na naman pangay kay para nga magatuka, nati siyempre may ara gid nga naga kabalaka sa palaabuton sang pamilya, especially sa palaabuton sang kabataan. Hindi naton ina manigar, kag hindi gid naton malikawan. Ilabi na kung may mga sirkumstansya, may mga emerhensya, kita nga ma-encounter sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Pero may ara naman nga mga kauturan naton nga nagakontento sa amo lamang sina nga diskarte sa pagpangabuhi. May ara man kita mga kauturan nga nagaplano gyud nga mangita sang paagi nga mahatag ang maayong kabuhi sa iya pamilya. Ikaw, isa na dira inda Yolanda, na? Or Yoli, dumas nami, pamatian ng Yoli, no? Sa Yolanda. Pero, okay lang na, kay tiyan mo nang imo sinigi na pangayo, no? Yolanda, okay. Yolanda, wala si Tita Wilma kontra. Ay, pa ko pasalamat sa imo, no? Salamat una-una, mayong hapon sa imo. Kung ara man dira si Judy, nagapahuay-huay kay ti. Medyo mapaang-paang ang panahon sa pamasada, tricycle driver, di ba? Hambal yan, yes, so, tricycle driver. Pero may ara man nga sa siningation, makalit-anay bisan 10 or 15 minutos lang nga pagpiyong-piyong para pagbugtaw. May resistensya naman, may kusog sa pagbiyahe karon tubtob sa gabi, no? Pamugas-bugas kumbaga, na pamugas sina. Pero ang iban bisan amo lang sina ang paggawi adlaw-adlaw, malipayon sila sa ila pamilya. Amo nang masiling naton balang hindi ang material nga bagay ang makapuno kag makahatag sang sobra nga kalipay sa isa ka pamilya. May ara nga kontento na lang sila sa kun ano ang ara nga mahatag kag ila makita sa adlaw-adlaw nga tanan, basta mapakaon kag mapaeskwela nilang ilang kabataan pagi sa ila pagpaninguha. Satisfied na ina sila. Kay suno sa ila, mas nami ang nagabaka-baka, nagaantos kag nagasakripisyo para sa adlaw-adlaw nga tanan, para sa kinahanglanon sang pamilya, para sa pag-eskwela sang mga kabataan, sangsa may ginasaligan ikaw kag nagasalig ikaw na kag mag-enjoy nga wala sang pagpanumdong sa nagaabot nga bulig sa inyo, lakwat sa diri, lakwat sa didto, ang ending wala sang napasad sa pamilya. Ano may ugot kada tawi ako, hindi sa tuod lang, realidad ina sa aton kabuhi nga dapat man naton hatagan konsiderasyon. Kay kun lang tawon bala naton, ano ang tuyo sining aton mga kauturan nga nagapasimpalad sa iban nga pungsod, especially ang aton mga OFW, ang aton sini mga migrant workers nga mga kauturan. Kita yung mga Pilipino, importante sa aton pamilya mo. Hindi siling para sa kaugalingon ang pagsakripisyo palayo, kadto sa malayo nga lugar, wala ka to paryente, wala ka kilala mo na bala, pasimpalad. In return, makahatag ka lang kahamungayaan sa imo pamilya, makabulig ka sa mga utod mo, kag mapaeskwela, mahatag ang wala nila matilawan, pero resulta hindi maayo. Magluwas na gid lang sa mga nagapanumdom kag nagabatsyag sang pagsakripisyo kag pag-antos sang aton mga OFW nga pamilya, sa aton mga migrant worker nga nagapadala sa aton bulan-bulan diri, na do kay nami manatani nga may nagasuporta sa aton. Pero mga anak, kinahanglan bala naton panginpuslan naton ina sang maayo, gamiton sa husto nga malipay man sila. Kay kadamo sa ila ang nagapalauli nga hinulsol bugat sa ila dughan. Kay pagpauli wala sang makita nga kaayuhan, wala sang makita nga maayo nga resulta sa ila kinabudlayan. Hindi man tanan ang ginahambal ni Tita Wilma, pero kalabanan kid, di ba la? Oo, gani sa imo man inday Yolanda, ang mahambalang gid ni Tita Wilma, magpulo pa mensar kagid anay, paminsaron mo 100,000 times ang imo sining ginaplano. Sakto na
paminsaron mo gid anay antes ka magdesisyon kung dayunon mo inang pagtrabaho mo sa iban nga pungsod. Oo, oportunidad ina. Pinsada makaganar ka dollars padala mo di, na? Pero iloy ka bala, na? Iloy ka ang imo ba na nag-drive sang tricycle adlaw-adlaw para makakaon sila sang kabataan mo kung wala ka di? Siya pa maatipan sa kabataan, manglabaw, madiga mo, manghimo sa sulod sa mulay. Kaya wala ikaw din eh. Paano? Amo na siyang paminsaran mo una-una. Ano ang mas importante sa imo? Kung makatrespasser man lang ka mo, kay makadiskarte ka gamay para sa imo pagpangabuhi, nga ang magsakripisyo pagid sang dako, nga may ara kita erisgo. Una, erisgo mo ang sitwasyon sang kabataan mo, irisgo mo ang palaabuton sang kabataan mo, mahatag mo man ang mga material nga bagay sa ila. Pero ano ang ila? Ano ang mahatag mo nga, let's say, emotional needs, physical needs, ano pag yan? Nga mga needs, kay mahatag mo yang financial needs nila, ang mga material needs nila. Pero kung maglain ng pamatyag sa kabataan mo, kung masakit ang kabataan mo, ang pag-ili-ili ni nanay, diin. Ang pag-atipan ni nanay, ang pagpulaw-pulaw ni nanay nga nagatulong iluho, magtamod sa kabataan nga nagamasakit. Diin ikaw sinak. Naamo na bala? Kadamo sa mga instances nga nagaguluwa. Nga ba, nagahinulsol. Nagahinulsol kung nga, muna bala? Pasimpalad sa ibang lugar tungod para makakwarta dako, pero anong gwa sang pamilya. Makita mo ang kabataan mo, ano ang bata mo. Tungod nga wala ka mo banding moments, puli ka hingalit. Lakat kay damdown. Paglakat mo, pagbalik mo, nagdugang imo naman pamilya. Kaya pagpauli mo, nagbilin ikaw, pagkatapos nadugangan ng anak mo pauli, balik ka naman, another na naman, wala man ma-develop ang balatsyagon sang anak mo sa imo. Hindi ka mo makahampang, hindi ka mo makaaway, hindi ka mo makaangganay. And then, pag abot sang tion, nga hindi ka na makatrabaho, dalagko ng kabataan mo, hindi ka makakilala sang imo bata. But silingon nga hindi ka makakilala, hindi mo makilalang batasan sang bata mo. Hindi mo mabatyagan ang balatsyagon sang bata mo. Ang akon lang bala sa imo inda Yolanda, wala nga gina-discourage ka ni Tita Wilma sa pagtrabaho sa abroad. Kay kabalugid ko kung ano kadako sang hando mo para sa kaayuhan sang imo sinipagpangabuhi. Kag mahatag mong hindi mahatag sang bana mo sa imo kabataan. Pero kung masarangan sang kaugalingon mo nga isakripisyo ang tanan mo nga responsibilidad kagang imo balatyagon, imo pag-atipan bilang iloy sa kabataan mo, preparar mo na lang ang kaugalingon mo kung ano mangin resulta sina. Ipangamuyo mo lang nga mangin maayo ang resulta sang imo pagsakripisyo, ipangamuyo mo lang nga maintindihan tanan sang kabataan mo nga sa ila pagdako ay sinanay amuna nagaagwanta, nagaanto sa malayo para lamang sa amon. Ang akon asawa naglakat gid para kinahanglan panginpuslan namon ang iya sini ginapadala nga pagpauli niya basi pa man lang sa masunod kung pwede pa lang mag-inupdanay kami, himuon namon nga may ara kami nabulig sa iya nga sa iya pagbalik, hindi na kinahanglan pa. Nga wala man bala nag-after sa dako gin nga mungaya gin nga kabuhi kundi angat lang gamay, no? Ang pagpangabuhi nga hindi man tama kabuglay. Kasi titawi, kainchindi man na. Kita na kainchindi sang balatsyagon na ito. Ilabi na kung kita pigado as in pigado, kag kita imol sa tuman nga kaimulon. Nga kunti unsang pagkinahanglan wala kita kuhaan. May ara kita dangpan pero ginabalibaran. Tungod wala sila sang nakita, nga wala man sila sukton sa aton kay ti wala tayo sang maayo nga trabaho kag dako nga income, di bala? Isa man ina sang mga factor kun nga ang aton mga kauturan nagapasimpalad sa iban nga lugar. Amuna ya kadalayawon sa mga Pilipino magpalangga sa pamilya.
Kag amo na iya ang wala sa iban nga lahi nga ara sa aton sa aton nga pamilyang mga Pilipino. Pero kung ako amo na gani nga tinagsulat ka di sa akon, gamay lang lipot lang ng imo mensahe sa akon, Inday Yolanda. Kay kung ako ang imo pamangkuton, ibasi ko sa mga nakitaan ko sa akon palibot, ibasi ko sa mga balatyagon sang Iloy, ibasi ko sa balatyagon sang iban nga mga amay, ginikanan nga napaslawan, kag nangin hindi maayo ang epekto sa ila pamilya, may drug addict, may nakapamana timprano, may nakapangasawa timprano ang kabataan, magamo ang pamilya, do something nga mo, makasilingid ya si Tita Wilma nga, mas importante ang akon pagkailoy para sa akon mga anak. Bisan isang kahig, isang tuka lang kami. Bisan pigado lang kami. Kung ang amon relasyon bilang isa ka pamilya, sa sulod sang isa ka panimalay, puno sang paghigugma, puno sang pagpaubos kag paghinang panay, may ara paghinunanon, kag may ara pag-isa when it comes sa pagtuo sa mahal nga Dios. Tuod, bisan makatanom lang tada 3 ka puno sang okra sa buka nga galunan sang mineral water nga dako. Bisan 3 man ka puno sang talong, kag tinisok-tisok sang dahon sang alugbati, kag may ara kadira balunggay nga puno, kag ano pagid na inang tugabang makalaswa kami. Jutay nga diskarte bulubaligya gamay nga makabulig-bulig sa tricycle driver mo nga bana. Total ara may diskarte ka. Kamahal bala subong Yolanda magpa-manicure pedicure. Ako hindi na ko hindi na ko murot masyado mag-utod sang kuko ko sa kamot bisan 4 na akon mata. Ay tuod-tuod, honest. Masiling pa ko na sa eldest kung apo sa hinablos manang, mo nag-address ko yung mga manang na sila tanan para kay Nanay We. Kay parang ang mga gagmay masunod man respeto sa ila, manang or manong or manang kag kuya. Na manang lang tawang kukubalin ni Nanay We, hindi na ko ano, abiot di bala tupunga lang bala manang, ma-enjoy ka, malipay ka. Na? Nga inang mga kabataan, love man nila nga magserbisyo sa imo. Mabatsyagan mo bala nga bisan medyo kundi nga bisan pigado kita, may ara bala pag pabatsyag sa imo na nga may ara concern sa imo, may nagapalangga sa imo kadyot na gamay, naman kadyot gamay, di ba? Kanami sinabatsyagon. Sang sa didto ka, Badi titawing imo yan, sakto yan na. Hindi kagid bala gustong maglakat si Yolanda. Yes, na hambal ko gini sa imo Yolanda. Kay hindi ka kapakot kung anong mabatsyagan sang imo mga kabataan. Malipay sila primero, pero sa kadugayon nga wala ikaw sa ilaluyo, matululagay ng luha nila, pati ang bana mo. Bala sa in kaso por kaso nga magdesisyon ikaw nga dayunon inang imo trabaho dito. Pagbalik mo ang bana mo amo pa, gihapon, o kun may mga pagbag-o na. Ang imo mga kabataan, amo man bala gihapon ang mga kinaiya, o kun mga may pagbag-o na. Maayo lang, ang mga masiling naman ko, no? Maayo lang kun ari lang sa maayo nga bahin nga resulta. Pero kun hindi, masiling ka naghinulsul gid ko. Kung makagat ko lang ang siko ko sa paghinulsul, kag mapabalik ko lang ang tanan, pabalikon ko. Ano man lang tadi sa kalibutan man, ara naman siya. Pero hindi, tuod-tuod din na. Ano man lang kita diri sa kalibutan. Na. Ang tanan nga bagay nga bunga sang aton kinabudlayan, hindi naton ina madala sa piyak nga kinabuhi. Hindi naton ina madala. Kay nga kung sa aton, sa aton sini Bible verse, dirigi ko kagina, pwede ko ni siya maangot mo na Inday Yolanda, anhunta na ang mga, anunta ang manggad, ang mga material nga bagay sa kalibutan. Kay kung pamatian nato ng aton Bible verse of the day, ng Ecclesiastes 5:15 nga nagasiling, everyone comes naked
from their mother womb. And as everyone comes, so they depart. They take nothing from their tool that they can carry in their hands. Sa tuod lang. Kung madula ta sa kalibutan, madala ta ng nami-nami, nga bayo, na madala ta na ang aton nga mga horuyason, mga jewelry nga natipon mo, mga gamit mo, madala mo na, hindi. Wala mi isa sina nga madala. Ang madala, makita mo, kag mabatyagan mo, ari ang balatyagon. Kag ang makita sang imo mga mata sa sitwasyon sang aton pamilya, kung anong hinimuan mo para sa ila. Hindi na pagulatang punto nga maghinulsol ka sa uli, ha? Pamanicure, pedicure ka na lang, balatunin na lang dayon ang ano pa na ganing isa, manicure, pedicure, foot spa na dalon mo na ipackage mo na makabulig na sa bana mo. Kag tudlo ilang ang kabataan mo nga duha pulos babae kung paano naman magdiskarte sa eskwelahan, ay tuod-tuod lang makabulig ina sa inyo. Kag sa ilaman pag-eskwela. Patihalang ko na kung wala na physical contact mga kabataan mo nga naglakat ka, ano ayhan? Ang bana mo wala na physical contact sa imo, ano ayhan? Kung ikaw, kung ato na dito sa iban nga lugar, wala ka physical contact sa bata mo kag sa bana mo, ano man ayhan ang imo gwa dito na sino magbulong sang imo kahidlaw sa mga kabataan mo. Wala tululagay luha mo. Diba siling Tita Wilma, araman ho. Pwede man kami ka video chat, pwede man kami, di ba? May arang duo, arang Viber, ano pagin nga may ara pag ano pagin nga medium ang pwede kadamo, pero lain ang physical nga mahakos mo. Mahakos mo, mahalukan mo, ilabi na kung may ginabatsyag ang kabataan mo. Ay, oo, iloy, tuod-tuod ginaya. Ina lang siguro matugda ko. Final say ni Tita We, hindi ko magpasugot pa mo ka na bila. Hindi, binagbinaga sang maayo. Pero kabalo si Tita Wilma, masarangan mo ang magdiskarte. Kita mong bana mo, bisan amo lang na siya, siling mo, nga ano lang siya, tricycle driver. Pero nakita naton, kay ikaw mismo nagambal, conforme na siya sa pagka-tricycle driver. Nga nakahambal siya sa amusina. Tungod na ba siya ganiya, kag nakita niya, nga masuportahan niya kamo bisan paano, bisan pinigadula nga pagpangabuhi. Pero malipayon kamo. So, suportahan mo ina, dugangan mo man. Kag nami pagyan nga may adlaw-adlaw ka mga prayer upod sa imo sini mga kabataan. Kag bisan paano every Sunday, bisan magbiyahe paghihapon ang bana mo na Chudi, na si Chudi nga lang niya. Bisan magbiyahe pa si Chudi Domingo nga adlaw, pero first hour in the morning, updanay ka mo magsimba upod sa inyo duha ka anak. Pati halang ko bila kung anong balatyagon nga mabatyagan mo, share mo or message mo kay Tita Wilma kay makasilingid ko nga wala ka nagsala sa imo mangin desisyon. Final say, my dear, ara sa imo. Basta mainantuson ka, kabalo ka magsakripisyo, kag kabalo ka magpaninguha, wala sang imposible sa aton kabuhi. Hindi ka lang magkalipat sa pagtawag sa mahal nga Diyos. Hindi ka magkalipat sa pagpasalamat sa tanan nga nag-aabot. Grasya man or problema man. Ara siya. Ara siya as always para sa atin. Hasta lang na makagsigihon ko na hindi naman tapos kay Tita We, kabalo ka naman kay Tita We, makasugod istorya, ay sus lamang gilo. Ilabi na sa inyo mga anak nga mga naghahanak-hanak. Ayo, alas 2:33 na Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa Yolanda na tandog ni Tita Wilmang imo balatyagon, no? Nga kabay nga masinagan ikaw, no? Pwede na kita nga makapangabuhi diri upod lang sa aton pamilya. Nga mapasimpalad pagkita. Nga hindi kita sigurado kung anong maabtan nila. Why ko gasiling, masiling ka mo nga mayo ka lang imo Tita Wilma ka, hindi, pareho kita.
Si Tita Wilma nagatrabaho, may ginabanton man nga sweldo, husto-hustuhan man sa akon pamilya. Ginakatad-katad man na ni Tita Wi, ang kisay gakatul man ang bagol ni Tawe. Ay, kung kisado, mabalik ang pagkakalbo ko sang, syempre pigado kita tanan. Para sa kinanglanon sa aton pamilya, kinanglanon sa aton kaugalingon, yes Lord, ikaw nang bahala sa tanan, buligi ko bala sa pag-ipit-ipit, kag buligi ko pala sa pag-budget-budget nga papaigo, ay makakadlaw ka everyday, makasmile ka, Jess. Makasmile ka, Jess, halin sa pagmuklat sa mata mo kung sino makitaan mo na sulod balay, hasta nga magsiling ka, babay, malakat na ko, ma-work na ko, mabut-but lang, di ba? Ay, tod-tod, pagpuli mo ka, smile ka man gyapon, pero amo lang na, let's be contented on what we have, on what God's provide us. Pasalamatan ta ina. Ay, hindi Yoli. Sa iba naton dira nga mga kauturan sa inyo man nga mga opinion, inyo man nga matugda para sa atong letter sender. Ara bukas sa atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ara man dira ang aton sini chat room para man sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. No? Nga nag-upod sa aton sa chat room. Sa inyo man mga opinion para sa aton sini nga mga sa aton sinigali letter sender na sa mga ma-hurt naton labi na sa aton sini chat room nga ara iya sa iban nga pungsod wala si Tita Wilma sang ginaigo dira sa inyo akon explicar lang kag sa akon na intindihan pero kamo nga nagasakripisyo para sa inyo pamilya saludo da iya si Tita Wilma sa inyo ha okay sa pagbalik ni Tita Wilma ang inyo man nga mga mensahe sa itong text hotline kag sa atong chat room akon inabasahon pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel. Dugang nga greetings anay sa mga naka-online dira. Si Mama Anay kay ina pa nagasulay sa ulan abi pagpasilong na. Yes, Shell Flora, dira sa may barangay Inayawan, greet ko Mama Kumerin, always gid ka pamati sa program. Creseline Ukay, watching from Bacolod City. Yes, Creseline Ukay, salamat gid. Kay Dennis, kay Hil Javier, kay Raymond Pinida Edwin. Pilar, ga-monitor gid. Mama Ana, salamat gid ha. Tita Wems, gapamatigid kami permi diri sa Bago. Yes, Villar de la Cruz. Salamat gid sa mga taga Bago City dira. Dira gid sa may Puroklimbo na. Hello, Tita We. Good afternoon. Greet ko lang Batik-Batik and Suwele family. Thank you. Hello, Teray. Teresita Batik-Batik Suwele. Salamat, gid. Na mayong hapon da. Kamusta lang sa bugos nga pamilya. Araman si Ma'am Inday Blaza, si Novi Magapan. Maulanon nga hapon. Ga-monitor lang sa Barangay Pandanon, DSB. Adlaw-adlaw, Christmas. Importante. Mayo lang lawas. Correct. Ma'am Jocelyn. Good afternoon, man. Julie Montiliano, mayong hapon, Tita Wilma from Barangay Vista Alegre. Ma'am Richelle Fulgencio Susana, Tita We, yes, aga-monitor kami diri sa may Barangay Pandanon DSB, kadamo, gidaya sa inyo, sa mga taga Pandanon, sa mga taga Don Salvador Benedicto, sa inyo, salamat gid ha. Miss Jane, Candido Hildori, salamat man. Gabalik man siya tamyaw sa mga nagatamyaw sa iya. Hello, dira kay Ma'am Star, kay Doc Matmayo, Chinky Relagdon. Melili Uligo, kay Alex Montesa, halin kay Miss Jean Hildori. Ma'am Homa Lumina, good afternoon. Salamat gid. Hello, Miss Jean Hisulgon sa Valladolid. Kamusta lang? Mayong hapon man. Kag Grace Mission, mayong hapon. Mayong hapon, Tita Wilma, nesnis ang silay. Tani, mabunutan man ticket ko para kakadto ko daliwat baga God blesses all. Bert Lariosa, kabay pa mangin maswerte ka. Sorry, garamat, abi mata ko. Amo ginay kagahubin, bisan sa tawe, garamat man manulo ko. Ray Flores Barrioga, sir, good afternoon. Tawe ga monitor kami din ni Tatay Teddy, Tita Lorna, Mary Grace, Inday Rain, Liufel, kag Bibing Ramos. Thanks, Gid. Inday Ron, Rihida Trava. Okay?
Relax lang danay, abalikan ta naman kamo karon mainom anay sa tawi tubig. Okay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng daso. Brown na daso sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, butaw. I-record ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatuloy sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imo na. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan.
Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon anay si Tita Wilma. Yes, dawe. Ha? Padayon kita sa This Is My Life. Pero dali lang, pasiplatan kung aton sini mga kauturan sa aton sini text hotline. Ha? Ilang mga opinion. Ay, hambal ni 1780. No? Hambal ni 1780 sa sender, okay man na ang imuday kay para man na sa pamilya mo. Pero ang pinakabudlay dira, ngang imo kabataan, wala sang gaatipan nga iloy. Bahi pa or babahi pa naman ang duha mo ka anak. Okay na ang diskarte mo, makabulig-bulig na sa mataga-adlaw nyo nga galastuhon, kag malipayon pa ya kamutanan, kung gaululupod kamutanan, amo lang na dahi magpangamuyo, kay buligan gid ta. God bless Vmar ni sang La Carlota, thanks gid. Thank you so much Vmar. 1780 bogin inspire mo nga iton sa ni letter sender. Salamat gid. Hambal naman ni 0883. Just your husband heart to heart ma-heart to heart ka muna sa imo sinibana about your plan why you insisted to go abroad because his salary can sustain your daily needs, especially your child is getting older. And don't forget to pray to enlighten the mind of your husband. Junjun lambatin dumyong pakaw sorry, pakaw bantayan kabangkalan. Dunlan man sa tawi ba? Kinanglan lang ko no suno sa kay tuto. Junjun lambatin mag heart to heart ka mo sa imo bana na tungod sa inyo sa imo siniplano na kag ti concern man ang imo sini duha ka bata mga babae pa naman daan. 0883 salamat gid Junjun lambatin. Hello Tita We, mayong hapon lang hasta subong Tita We. Wala ginagabutan ngalan ko sa ruleta. Ari ko sa bantog tawe. August 14 ko nagpangayo da kupon. Anak, no? 3491, don't worry. Na, kayo tani kon si tawe lang kabunot kay halao kayon ko isa-isa ang ngalan nyo. Kag magsiling oring pero hindi. Sa kadamuon bala sa sulod sang aton tambiolo, maglibot pagpapundo sang DTI representative siya ang mabunot. Pagbunot siya natin, hindi man kilala, iduhol yaman lang na, ti amo nang maswerte. Ha? Ang maswerte amo inang madaog, right? Okay, salamat. Palihog tamyaw kay Budoy, Dayap, Love and Care, Tutay, 2191. Siling ni 8220, abot ko na niya nga numero. Tama si Tita We. Okay, item 6, chapter 6. But godliness with contentment is great. Hindi na to. Abi mo, wala gid sure ang pag-abroad. Tama gid ang advice ni Tita We. Ay, Tatay Tony, salamat gid. Manang Yolanda, kabati ka na. Manang Yolanda, mas magulang ko gali sa imo, sorry. Okay, Tawe, please greet ang nanay ko, si Salvacion. Nagahibi, pero nagakadlaw sang nakabati. Nga nagdaog ko 1 sack of rice, kag Whitman family ikoli kag tanan nga VPA labi na gid kay Press Boy Duran. Greetings from VPA Angel Ikoli. Thank God. Isa sa mga winner naton. Atong kainab na nakapatiyog sa sang ruleta
nakuha niya isa ka sako nga bugas. Na-touch gid ko ba lang. Anyway, thank you so much sa imo Inday Angie. Kag nagpaambit pa siya sang iya na dagaan nga isa ka sako nga bugas. Nanay Salvacion Kisan, mayong hapon sa imo. Wow. Check attendance lang ko aliyog lang tamyaw sa tanan nga senior citizens ang La Castillana. Ma'am Tamon kag Naldo Mercurio. Madamo gid nga salamat mayong hapon. Bukay nami pamantan ni iba sa sang iban pagyed, no? Pero ma-horoscope anay si Tita Wilma, ha? Pero antes man mag-horoscope, ma-happy birthday anay kita. Sila ni Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet happy birthday to our beloved Mama Mary, the Queen of Heaven and Earth. May God bless us all and more power. Ma'am, thank you so much. Sa iban paginaton nga mga Maria nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw, especially sa First Lady ni Sir Sidel, no? Happy birthday sa imo Inday Mary. Sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday, pero ma-horoscope na ko yan. Ma-horoscope na gid ko kay karon hindi ko ni maubos tapos naman ko. Ha? Pamatiin na ang inyo tag sa zodiac sign para karon nga adlaw, Setyembre 8, tuig 2022. Unahon anay nato ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo amo ini mga natawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Ang mga Virgo maswerte sa karon iya nga adlaw kung kwartang paghambalan kag sa anuman nga nga relasyon. Wow. Pero Virgo, sino sa imong horoscope, kung may negosyo kati daw mayo ayong kita ina. Kag ang madugay mo na nga ginapangita, masalapuan mo gid. Kag sa mga singles nga Virgo, kung may plano nga magpakasal, aba, ti subong nga adlaw suno sa imong horoscope ang maayong nga pagplano, hambalin ninyo dira kunsan. 12, 37 kag 42 sa mga masuwati nga numero, fuchsia is your lucky color. Yes, Libra, mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, Libra, likawi, no? Likawi or likawan, ang sobra-sobra nga pagpamensar sang madalom. Hindi ka gin magpadalom sa pensar mo, hindi gin magpasobra sa pagkaseryoso, kay nga batyagun ina sang lawas mo. Abi maglingaw-lingaw ka kang magpahuway para may resistensya. 12, 29 kag 48, brown is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, may bago ka makilala, ukon. Kakilala mo before, kag kung single ka pa, bawdo mahulog, balatyagon, mapuluta, hingagaw. Pero kung may tuyo, kahimua. Na? 13, 27, 36, kag 41 mga masuwati nga numero, peach is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Bautaw hay ang oras ni Sagittarian sa buong adlaw. Maayo gid para sa imo. Matagaan mo panahon ng kaugalingon mo nga matuman mong imo gin pangako sa imo iloy gani go na. Maswerte nga mga numero 16, 25, 33 kag 40. Blue is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22 tubtob Enero 19. May problema jutay sa bahin sang financial Capricorn pero may pamaagi gila, no? May paagid nga ma-resolve mo ina. Maabot ang bulig. 11, 13, 27, kag 40. Yellow is your lucky color. Kag yes, Aquarius, ang mga Aquarius naman, nitaw Enero 20 tubtob Pebrero 18. Ay, Aquarius, siling sang imo horoscope. Kung maging emotional ka karon, magpadala-dala ka sa balatyaw, pierde ka kyan, ha? Tungod ang hinakit, amo lang nagmabatyagan mo, pagpatulo sang luha, amo inang mahimo mo, pero kinahanglan ang tanan malampuwasan mo gani. Magpakabakod ka. Yes, Aquarius, mga masuwerte nga mga numero 15, 10, 22, kag 39. Royal blue is your lucky color. 1,
una palang ina nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka horoscope. But Tutulino Assessor, good afternoon. Salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma. Okay, relax lang. Inday Sharon Pedilian, your father dear, good afternoon. Thank you so much. Balik pa ko pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ana ni Mama Ana Sinoro. That's right, tawi agwigid ko buka nami sang imo agi subong. Daway guro galingin ulo mo dahil. Mamay na niya. That's right, tawe agwigid ko. Mabisang advice bitawe mo. Kuhaan gid lesson. Kung gapamati lang kamot sakto ginabisan, gakatol bala ang gatol bala ka ang tutunlan ni titawe, ga-effort gid. Okay balan mo amo niyang amo na kapital da tutunlan ta, no? Ada lang kamo support para sige top the night. Ma'am Ana, salamat gida. Sakto ginangimo tawe nga laygay ang hurubaton ni Jonas. Natawa ako nga wala sang dala kag mapatay man ako nga wala sang pagadalon. Kurekin na pala sa Milili-Uligo. Mo naghurubaton pa, mga hubyan gituod. Gandang hapon po alin kay Imelda Puig. Puig or Puig, kundi indang correct nga pronunciation. Manuel Chan Onggrang Kapal, thanks for the purple hearts and the rainbow with the rainbow ginaiya. Tawi, super nice gid sa imo advice sa letter sender. I salute you tawi. Ma'am Julie Militado Patrimonio. Hindi kayo matulo na luwa ko basta mga amo na bala Ma'am How, no? Please greet Ma'am Georgia Gargasiran. Hello Ma'am Georgia, good afternoon. Halin kay Miss Jane Candido Hildore, na AJ Guarino. Please greet Paulo Guarino. Happy birthday. Thank you, kid. Okay. Happy birthday sa imo, Paulo. Halin kay EJ. Pamo ka na. Kativir mayong hapon man. Okay. Inday at Tia Kim Iriman. Salamat, kid. Miss M. Saboso, good afternoon. Salamat, kid. Kay Tuto Antonio Beronio and family, good afternoon. Kay Roslyn Insyo. Kay Muhia Draw. Salamat, gid. Teresita, yes, dana. Inakainan at grita na ka. Wow. Creseline Ukay, kag kay Barky. Salamat, gid. So, enough lang na anay, ha? Pakabuot ka muda. Kang pakabuot, mandi si tawe, Thank you, gid. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang inhatag sang ni God. Prayer. You died, Jesus, but the source of You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. King of mercy, we trust in you. Relax sa nabili natin dira nga zodiac sign day si Antonio Lisaw, dira sila kuno sa Sitio Dulong, ada man si Sir Eddie Laos kay si Nanay Isabel. O dira pagit sa Libertad ay ho. Kapamati ko sa imo programa damo di kapamati sa Action Radio. Mario Ambahan, salamat. Di na kita Pisces. Ang mga Pisces sa mga mga netao Pebrero 19 tugtong Marso 20. Ari mga Piscean pamati inyo horoscope ng kasiling posible mahimuon ka mga eksplikasyon. Magapaatag ka mo sa inyo boss. Kung masumbatan ka, hindi ka maakig, kay nga may kakulangan ikaw, okay? Cool ka lang. Mas swerte nga mga numero 15, 20, 23, kag 35, red is Aksyon Radio! Sa maulamang na ang mga Aryan angkon. Yes, angkon nila subong. Ang pinasahi nga kaisog sang buot nga makahimo sila sang isa ka importante nga desisyon. Kagabi mo ina nga desisyon or abi ninyo ina nga desisyon, makaangkon gid sang madamo nga reaksyon. 13 Justin 9:26 37 kag 29, your lucky color is navy blue. Sa mga Taurus,
Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, daw manami. Manaming ano daw dako nami sa dalagan sa imo relasyon, either sa imo trabaho, sa inyo panimalay, o sa imo man mga pinalangga. Pagkagabi mo ang plano sa imo palangga, mahatagan kit ketumanan. Wala sang mangin problema. 15, 28, 29, kag 30 mga maswerteng nga numero. Peach is your lucky color. Katuan naman na ito ng mga Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. May ara nagakontra sang tago sa imo Gemini sinuna. May nagakontra sa imo sang tago gani dubliha ang paghalong. Pero abi mo, mangin malipayon ikaw kung upod mo ang isa ka Pisces karon nga. 12, 27, 36, kag 44 ang mga maswerteng nga numero. Green is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, Tubtubulyo 22. Dako ang epekto sa love life mo, ang imo-himuon nga desisyon, Cancer. Padayon na ina. Hindi ka na magduha-duha pa. Jessie 8, 26, 30, kag 45 mga maswerte mga numero. Cream is your lucky color. Kag katapusan natin nga zodiac sign Leo, ang mga Leo naman. Amoy ni mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, Leo. Bado indigin magustuhan sa mga upon mo da sa imo balaya or upon mo sa trabaho o kung sa mga abyan mong imo nga mga hulag karon nga adlaw nga aman. Abi relax. Ginhawa madalom. Paamo ka na, Leo. Relax, ginhawa madalom, kag magyuhom para mauntat ng imo pagka-irritable karon nga adlaw kay mo ginang makaguba sang imo matahom nga. Mga maswerte mo or ninyo nga mga numero, Leo, 11, 12, 24, kag 39. Your lucky color is pink. Amo to nabatian naton text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon niya nga adlaw. Yes, abo nakahingabot gid siya bag-o lang gid. Ma'am Virgil Pinda and the Berks, salamat gid sa inyo. Imo message kay nato ka pa sa imo doktor subong ara ka na hingabot gyapon. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, as mentioned ni Tita Wilma Kaina from Ecclesiastes chapter 5 verse 15. Everyone comes naked from their mother's womb, and as everyone comes, so they depart. They take nothing from their toil that they can carry in their hands. Salamat. Was naman, pasensya na. Standby sa matawang nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!